Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, manami sa immune system. Ang Pure C, ang manami kombinaron sa DTX 500 capsule. 1.4 bilyon nga balor sang ayuda ang igahatag sang gobyerno sa mga naapektuhan sang bagyong Odette sa Western Visayas suno sa Department of Social Welfare and Development 6. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre, ginpahayag sini nga mayara sang 283,385 ka pamilya ang naapektuhan sang bagyo sa rehiyon 6. Ginpatpat man sini nga ang solo living ang makabaton sang 1,000 pesos kag kun masobra naman sa 3 ka miyembro ang isa ka pamilya ang makabaton naman sa nga 5,000 pesos. Samtang nagahulat naman ang DSWD6 sa nga sub-allotment advice agud ma-release na ang cash assistance sa masunod nga simana. Ito yung will come from DSWD na sabi ko kanina, meron ng SAA na parating na. So kung matanggap na namin ang SAA, meron ng cash, posible na by next week, magbayad na kami. At least 1,000 bawat tao. Kasi hindi po pwede na bigyan natin ng 5,000 yung solo living na. Yung ayuda, it came from DBM. It is not... Nagpasalig naman si Macapobre nga bukas ang ila talatapan sa mga palamangkutanon sang mga pumuluyo tuhoy sa ayuda. Si Kabanderang Paul Arimas, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.